been in the business for over 40 years. So come into a life extension clinic and the pharmacies near you to get your life extension vitamin D3 today. Do it for your health. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. This is a block time program nga ginadala sa inyo sang Life Extension Philippines. Ining aton nga mga Life Extension Integrative Medical Clinic branches kung sa diin aton gina kampanya gid ang pagpa-check up regularly sang aton nga mga kauturan. Hindi lang mga tigulang but all ages. Ang pagpa-check up anyway is para masatanan, even ang infants ganito gina require gid dok nga magpa-check up regularly. So diri sa Life Extension Integrative Medical Clinic Makabianan, wala kita nagasukot sang check-up fee, but we assure you nga ang sahi sa nga medical check-up nga inyo ma-experience diri sa aton nga mga clinic branches are quality. Manami gid yang medical check-up kag mga medical doctors gid ang maga-check-up sa inyo. Kag syempre ang aton nga advocacy on regular supplementation sang vitamin D3. Aton gid na siya always gina-remind ang aton nga mga kauturan ever since nga nag-start kita sa aton nga block time program way back more than 10 years ago. When it comes sa vitamin D3, syempre life extension lang gid dapat nga brand. Kaya this is a trusted and a credible brand sang vitamin D3 nga recommended sa aton nga mga medical doctors. Kag this afternoon makabianan, kaupod tagi hapon si Dr. MANFRED MARPA, ang aton regular partner nga isa ka medical doctor during our block time program. Kag welcome diri sa aton nga program. Yes, John, thank you kid, and thank you kid sa aton nga mga loyal kid nga mga tagpalamati sa siningation. Ang aton nga ginpili nga topic nga hambalan subong, meaning respiratory tract infection. Siguro ang aton nga mga listeners nakita man nila sa social media, sa YouTube nyo, ang mga reports, no, party sa ining tawag nila lang super flu. Subong, no, this the start sang bago nga tuig, damo kita kaso nga na-encounter nga ang kalabanin nga symptoms, amo na sipon, ubo, hilanat, trangkaso like nga mga symptoms, no. Amo kun nga ang ginpili naton nga hambalan naman liwat ini agud nga ma-alert naman naton ang aton nga mga users ng vitamin D3 kay especially sa aton nga mga tagpalamati kay alarming gid ang siling nila ning super flu kay mas mas severe ini siya nga strain sang H3N2 nga variant, no. Kag may ginatawagan ni sila nga isa ka type, no, sang variation sa pag-mutates ning superclave siling nila, no, nga type sang influenza which is more contagious, mas mas dali mag-spread kag ang severity sini kung i-compare sa mga previous nga strain. So that's why nga ginpili naton ini nga topiko. Kag syempre ang delikado diri makabyanan kun ang ma-infect sining mga katigulangan. Ining may mga existing nga mga medical condition like HIV patients, may pneumonia, mga diabetic patients, mga patients nga may pre-existing nga mga cardiovascular conditions, no. Kag ang mga mahina gid ang immunity, so usually mga bata, mga tigulang. Yes, kag based gani dok sa nabasahan ko nga isa ka medical report, may halos na 5,000 deaths na worldwide ang na-record sang CDC sa sining respiratory tract infection. That's why nga hindi ini siya lahog-lahog makabyanan. Okay lang sa mga mabaskog dirang immunity nga nagagamit sang life extension vitamin D3, pero sa mga mahuyang ang immunity, syempre ang severity sang symptoms ini hindi pareho sa ordinary flu nga pwede naton imnan lang ya sang pagpaugdaw sang aton nga body temperature. Once again, ang aton nga text line sa mga pamangkot dira sa aton nga mga listeners, 0920-5056-501. Again, 0920-5056-501. So Doc, ano ang kinalain sining specific nga flu nga daw nagdamo subong ang infected? So lain man yang kataro, no, nga sa diin posible way hilanat, sipon lang, sakit mo tutunlan. That's it, no? Pero ang ginatawag naton nga super flu ining H3N2 subclave variant K nga usually nag-appear sa world scene, no, sang January, December, late 2025 ka early 2026. Ang iya sini nga mga symptoms nagalakip sang sudden onset sang hilanat, usually 40 degrees, no, nga hilanat, medyo mataas ang hilanat, lasting for a few days, 1 to 2 days or 3 days even. Ang pagpalanakit sa mga kasukasuhan, body aches, no, body malay, muscle pains, headaches, sore throat, kag ubo.
Dalas siyempre may sip-on kag kung kaisa ang iban nagbatsyag nga daw grabe gid ang ila pamatsyag no. Extreme nga fatigue. Daw nakapoy gid sila. Suno pa ganiya sa mga pulmonologists no. Ang problem sa sining nga types ng flu is that sometimes tuod nga naka-recover ka na pero ang ubo naga-persist even weeks no, ay even binulan may mga pabilin pa nga mga ubo-ubo no. So mini ang kalabanan nga simptoma. Sa mga bata, sometimes may ara na pungutan, may ara naman yang nagatulo gid ang sipon. Kag sa mga children, usually, sometimes tingala sila doon, nga nag-LBM o doon nalupot. So, ini mga pila sa mga palatandaan. So, amo ni mga abyan, ang aton nga talupang doon, no? May iba naman, nga sa tapos nga naghilanat sila, especially sa mga immunocompromised dyan, mayroon kami ginatawag nga biphasic nga patterns ang hilanat. Silingon, naghilanat sila a few days, nadula. Kaya usually, viral ini siya mo, no? Pero once nga nagbalik ang hilanat, anong patimaan sila? Anong silingon sila? Possibly, especially sa mga immunocompromised na mga tigulang, mga obese, mga diabetic, naghilanat, doon ang puwan, after 2 days, naghilanat, or after 3 days, naghilanat liwat. Posible gali nga nag-develop na sila sa ginatawag naton nga superimposed infection. Nag-develop na sang bacterial pneumonia. From viral, nga pwede tayo makarecover lang sila, bangod kay immunocompromised sila, sila pangasawa, gindakop sang bacterial infection, nag-develop na sila sang pneumonia. This is something nga dapat tagaan gid nila attention, magpa-check up gid sila, or sometimes they have to even be admitted no sa hospital kung ginahapo na sila. Isa ka members ng family naka-acquire sa infection no. Amo lang saling balang maybe for example wala pa ko ginhilanat pero medyo maging upod na ko nga mga tawo sa sulod sang balay o sa guwaman sa balay, pwede nga nag-develop na ko sa infection but symptomatic pa pero kayara pa sa incubation period. Usually incubation period may last from 1 to 4 days lang no, or even a little bit longer. Pero by that time nga ang tao, even though wala pa siya nag-display ng symptoms, pwede nga infectious na siya. So ang tendency is for the virus to be spread no right away sa members ng family kay very contagious ini nga strain. Now, ang iyong pamangkot, paano tagid ma-distinguish? Ang sabat actually wala sing specific gid siya nga sign. Nga masaling ka, ay, flu ni siya, super flu ni siya, H3N2 ni siya nga variant. No, hindi. Kaya hindi siya, unless lang mag-test din kita. So, sometimes because nga araman ang COVID, pwede mag-exist gihapon. So, sometimes, di pwede nga mag-turn positive ka sa COVID, but it could be different from your influenza infection, no? So, bangod kay ang symptoms halos pula pareho, hindi tagid exactly ma-pinpoint dyan nga ay flu ni siya unless nga i-test kagid. Makandrigo kagid sang testing. Mas severe niya. Mas severe ini. Mas severe ini siya. Nag-persist gid ang iya nga mga after effects no. Kag amo tong dapat bantayan naton once nga nag-develop or nagbalik liwat ang hilanat, nag-productive na ang imo nga ubo, sila nagtukal na pero yellowish greenish ng ubo. Tapos nagsugod na nga ginahapo ka na, that's not a good sign. Meaning, posible nagbacterial pneumonia ka na nga kinanglan, base mag-antibiotics ka na. Kaya ang flu, normally, wala tayo ginatagaan antibiotics, no? Pero, kung nag-develop na sang bacterial infection, we have no choice. So, those are the signs nga hindi na naman namin nga posible nag-develop na sang pneumonia or other complications ang pasyente. Kag dapat pakikita gid sila sa mga medical professionals. Kaya kung kaisa ang tendency natin, kung daw true ang kaso lang, mag-self-medicate. Okay. Kaya ang virus actually, eventually kung viral lang, pwede nga self-limiting. So, mayo. Basta strong ang immune system. Problema mo kung immunocompromised ka. Kay madagdag gid siya or takpon kay gid. Ma-worsen gid ya kag malason ka, madisgrasya pang pasyente. That's why nga hindi gid naton pag i-overlook or hindi naton pag bibibihon ng ining mga flus, especially kung may mga ubo na dira nga nagasakit ng dughan ninyo. That's why there is a life extension clinic makabyanan. So aton gid always gine-emphasize ang relevance sang regular nga pagpa-check up. So dapat mga medical professionals gid ma-check up sa inyo para mabalaan gid kung ano ang sahi sang or kausa sang inyong infection. Matagaan kamo sang nagakaigo nga medical attention. Nagakaigo nga prescription. Kag ang good news diri gasulod karon ang aton nga advocacy ang paghatag sang check-up nga wala sang bayad, which is a quality medical check-up. So amo ginang aton nga gina-promise always. Why is it nga quality? Kay ang tanan naton nga mga
clinic branches ng Life Extension makabyanan air condition. Kag may permits kita ya, may mga licenses ang aton nga mga staff, especially ang aton nga mga branch doc is staff with pharmacist, registered pharmacist, kag may mga registered nurses. Kag may mga trained kita nga pharmacy assistants. Kay required gina siya sa Philippine FDA. Ginaubran na naton, compliant gid kita. So amo na ang kinalain niya sang Life Extension. So kung ano nga sahi sang check-up ang inyong ma-experience sa iban nga mga private medical clinics, the same check-up ang ma-experience nyo diri. Kag may edge pa gani, Sir Brady. Kaya we have nutritional supplements. So hatag kita sa mga nutritional supplements kung sa diin may dako man nga role sa aton health and wellness goal. Tested and proven na natin basta Life Extension supplements. Basta ang health and wellness supplements nga gina-carry ni Confluence Integrative Healthcare Solutions. Kaya we partner with companies with solid credibility in the field of health and wellness. So damo kita sang gina-partner dok ng mga companies. Life Extension Foundation, a US-based company. And damo pagid nga mga companies makabyanan. That's why amo na ang reason kun nga ang mga medical doctors naga-prescribe gid or naga-support man sa aton kaya balaan nila ang formulation sa mga products na gina-carry ta dito doc are scientifically validated. Magkanto lang sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy Main Branch sa may De Leon Wings ng Robinson's Place, Iloilo sa Tubang sa Manginasal. You may text or call 0917-318-1193. Kagang aton Life Extension Integrative Medical Clinic and Pharmacy Guimaras Branch, yara lang kita sa Davis Building, Purok Size, Capitol View, San Miguel, Hordan, Guimaras. You may text or call 0966-995-7185. Kag may aram kita branch sa may Uton, sa may JC Zulueta Street, Poblacion South, Uton, Iloilo, sa Tubang sang Iglesia ni Cristo Church. You may text or call 0917-318-1195. Sa mga taga Pasay City naman, magkadto lang sa may Simeon Aguilar Street, Pasay City, sa kilid sang Countryside Convenience Store. You may text or call 0917-318-1820. Kag sa mga malapit nga kabanmuhanan dra sa may Santa Barbara, pwede makamukakadto sa aton branch dra sa may Santos Arcade, San Sebastian, Santa Barbara, Iloilo, dra sa may Banggatama. Pakadto sa may Iloilo International Airport, dra mismo sa Total Gasoline Station. Pwede ka mo katawag sa 0917-318-1842. Kagang aton SM City Iloilo branch ara sa may lower ground floor, SM City Iloilo lapit sa may food court area. You may text or call 0917-318-1846. Ang aton nga Tagbak Haro branch dra sa may kilid mismo sang Tagbak Barangay Hall lapit lang sa may Iloilo Society Commercial. Pwede makamu didto ka text sa 0917-318-1879. Ang aton nga branch sa may Rojas City, ara lang sa may Injap Building, Arnaldo Boulevard, Rojas City. You may text or call 0917-718-1802. Ang ato naman Kalibo branch sa may Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwede ka mo ka-text o kung katawag sa 0917-318-1194. Sa mga taga-Estancia, Iloilo, yara lang kita sa may E. Reyes Avenue, Poblacion, Zone 1, Estancia, Iloilo. Text or call 0917-318-1124. Ang ato naman Antique branch, dra lang sa may Susana Building, Fournier Street, San Jose, Antique. Text 0917-318-1153. Ang ato naman nga main branch sa Bacolod City, ara lang sa may GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. You may text or call 0917-318-1154. Kaya nga ato nga newly opened nga branch na sa may Cadiz City, sa may Magsaysay Street, Barangay Zone 3, Cadiz City, Negros Occidental. Pwede makamukapanawag kung ka-text sa 0917-318-1154.
Ang ato naman Kabangkalan branch dra sa may GMA Building, Mabinay Road, corner G Cordova Street, Kabangkalan, Negros Occidental, across McDonald's. Pwede ka mo ka-text or call sa 0917-318-1163. Kagang aton galing SM City Bacolod branch aran sa may 214-215 West Bridgeway, SM City Bacolod, Bishop Antonio E. Fortich Avenue, Bacolod City, Negros. Text or call 0917-318-1206. Ang ato naman nga Coronadal City Branch ara lang sa may ground floor, MTSI Building, General Santos Drive, Barangay Zone 2, Coronadal City, South Cotabato. Pwede ka mo ka-text or call sa 0917-318-1039. Kagang ato newly opened nga Life Extension Integrative Medical Clinic and Pharmacy Jansen Branch sa may ground floor H1 Building, Santiago Boulevard, Dadyangas East, General Santos City, sa tubang sang St. Elizabeth Hospital. Kadto na kamo didto Lunes hasta Sabado. Call or text 0917-129-6015. Again, 0917-129-6015. Again, no? That's why nga hindi naton pakadutayon ang ini nga types ng infection. Kag diri na karon nagsulod ang mga tikang nga pwede naton mahimo to support the immune system. May mga tao balaan nga mahimo vitamin D deficient without them knowing it. No, just like for example, people nga wala sang sun exposure, nga ubra lang pirmi sa sulod balay, sa opisina, mga tao nga obese, no, mga elderly, mga children, kagas even diri sa Philippines, no, even though nga ara kita sa isa ka tropical nga country, mainit nga pungsod, pero ang research nagapakita nga kadamo gid sa vitamin deficient kay mga kabataan usually indoors, homeschooling, online schooling, naga-work sa call center, so wala gid sa ara sa mall most of the time, so tapos nagapamutang pa kita sang sunblock, nagapanago pa kita sa adlaw, so most likely many of the population is vitamin D deficient. So that's why kinahanglan gid nga ang vitamin D supplementation, especially not just during this time of the flu season. Kay it's too late nga mag-start ka sa vitamin D supplementation, subong pa lang. Based sa mga pagtuon. Dapat all year round. Oo. Kaya mo kinang ginasiling sa mga pagtuon nga dapat actually vitamin D as a preventive measure, vitamin D supplementation as a preventive measure usually works when nga ang immune level, especially sa times ng respiratory tract infections like flu, pneumonia, kay iban pa, no? When the vitamin D level is already up. But siling pa sa pagtuon, kung deficient ka, mas kapin nga mag-work properly ang vitamin D3 sa imo kung sugdan mo nga pasakaon ang vitamin D3 level. That's why always naton gina-remind ang pag-consider sang ining supplementation sang quality nga sahi sang vitamin D3. So dira nagasulod ang aton advocacy on life extension vitamin D3 supplementation. So Doc, ano ang mga recent nga mga pagtuon? Although I know nga damo gid sa mga pagtuon nga naga-support nga ang vitamin D3 supplementation is very crucial, especially for respiratory tract infection. In summary, aming evidence, no? Ang mga tao nga may manubong ang vitamin D levels are more likely, so sa pagtuon, are more likely to develop upper respiratory tract infections, which includes number 1, ang motong hambal natin, common colds, no? Nga daw kataro lang. Number 2, influenza. Kaya number 3, even bronchitis, no? Which is can be a complication also sang flu, no? Ang isa ka meta-analysis nagapakita nga ang vitamin D supplementation nag-reduce gid siya sang acute respiratory infection, especially sa mga tao nga deficient. Protective sa mga tao nga may mataas na level, pero at the same time, gina-reduce ang risk sang respiratory tract infection sa mga tao nga deficient. So kung deficient ka, and most likely, majority of the population is deficient, dapat mag-start supplementation sang vitamin D3. Question, ano ang dose nga gina-recommend nga protective? Kag equate mi Doc sa aton nga life extension vitamin D3 kay ting isa ka soft gel naton may 1,000 international unit. So ano ang dosage nga ma-recommend nimo sa mga immunocompromised patients para at least kung ma-infect sila do hindi sila gawa matamaan sang severe nga infection? Kung sunod iya sa mga pagtuon, ang at risk or deficient nga individuals should at least take 2,000 IU daily. Okay, that's equivalent sa 2 soft gels sa aton nga life extension. Kaya every soft gel makabyanan sa aton nga life extension D3 has 1,000 international unit nga unod. Pero pwede pa sa kaon even up to 4,000 IU.
daily. Oo. Kag sunod sa pagtuon, recommended ang daily dosing rather than large dosing nga only once in a while. So ang mga pagtuon nagapakita nga mas advantageous and mas protective ang daily dosing kag as well as weekly, hindi itong mga one time big time nga bolus nga sa isa ka bulan tagaan ka lang one time lang, that's it. 100,000 IU, no? One injection. Kaya One yung injection iba lang. may mga... Pero ang gina-recommend niya sa mga pagtuon nga daily ang dosing, no? So pila man lang na ang price ng aton nga life extension, 11 pesos per soft gel. Kag hindi ka mo magpati-pati dira sa mga claim dira nga 200 ayo lang ang kinanglan, no. Even gani ang iban nga mga medical doctors nag-recommend as high as 10,000 ayo, especially sa mga immunocompromised. That's why sa aton nga life extension makabiyan ginadoble gani sa iban nga mga medical doctors na ron ginatriple ang dosage. Kung 200 ayo lang ang unod sang D3 mo, so daw ga-waste ka lang na sang imo kwarta kahit anong mahiyatwa mo sir Brad sa 200 ayo. Sa life extension vitamin D3 makabiyanan, we guarantee pag inom nimo magasaka ang imo nga vitamin D blood level para may protection siya sa imo nga whole body, especially sa pagpa-boost sang imo nga immunity. Kadamo sang vitamin D3 sa market, but ang mga patients tayo dok lain gid ya kuno ang effects sang life extension. So damo dira gina tanyag sa ilang mga brand, but balik gihapon sila sa life extension kay tested and proven more than a decade na diri sa Philippines. And ang naghimo sini is a credible company in the health and wellness industry kag kilalaya sa bugos nga kalibutan Life Extension Foundation. And we're very proud to claim nga we are the only exclusive partners ng Life Extension Foundation sa US diri sa Philippines. That's why sa aton nga makauturan dira, kundi kamo makabakal directly sa aton nga mga Life Extension Integrative Medical Clinic, kadto kamo sa mga pharmacies kay available ang Life Extension Vitamin D3 sa mga pharmacies. But make sure lang naton makabiyanan nga dapat ma-check nyo gid ang every soft gel. Dapat may tatak or may marka nga LE. Kaya muna siyang indicator sang original nga life extension vitamin D3. So idugang ko na lang, no, sa aton nga pagtuon kag lakip man sa mga pagtuon nga like natin i-share, no, sa aton nga mga listeners amo nga ang vitamin D3, no, so sa mga pagtuon may ara siya preventive effect or preventive sabi diri, no, benefits strongest for prevention and in deficient individuals sa mga kaso like influenza, pneumonia kag COVID-19. Kay tandaan nato mga utod, no, nga tungod nga lapaw na kaya tapos na tong pandemic pero ang COVID-19 still exists. Kaya may mga tao pa subong nga naga-landing sa ospital makon sang COVID-19. No nga ang cases hindi na ginamo niya kadamo, no. Pero ara pa it still exists. Kag syempre influenza, no, especially during the flu season. Now, ano ang aton nga take away sa sining discussion naton? So, you are most likely vitamin deficient and therefore we suggest you try taking life extension vitamin D3 if number 1, limited ang imong sun exposure. And most people nowadays have limited sun exposure. Number 2, darker skin. Kita mga Pinoy, darker aton skin. Number 3, tigulang ka na. Dugang pa, obese ka. We should take at least 2,000 to 4,000 IU of vitamin D3 to make sure nga we increase the levels ng aton vitamin D3 sa lawas. Ang aton nga reminders nga very important ang daily supplementation sang quality, matinlo, kag credible nga sahi sang vitamin D3. That's why we recommend for everyone ang life extension vitamin D3. So Doc, regarding sa dosage naman sa mga bata, kaya I'm sure damo sa mga nanay diri nga ginapainom nila ang ilang nga mga bata sang life extension vitamin D3. So paano ang administration? Paano painom sa bata? Okay. Sa mga bata, pwede kita manghatag, no, sang gahatag kita tag isa ka soft gel, no, sa mabisan sa mga bata nga hindi pa makatulon. Pwede kita makahatag sang isa ka soft gel sang aton nga life extension vitamin D3. Ang ginaobra sang iban, ginaprick lang nila. Ginatuglo. Of course, ang ginasuggest nato na kung may ara mo na mga lancet ba lang na ginagamit, mag-prick sang finger, no? Kaya at least sterile na yan, tinlo na. Prick lang nila. Or simply kagtun. Or sometimes ang iban gani, kung pwede mo lang maugom, kag mapausap, no, kung mga ngipon ng bata, mapausap. For 12 years old and above, pwede kita kahatag as high as 1 to 2 soft gels nga sa mga kabataan na. But younger children, pwede 1,000 IU is okay. Kag pwede man nga i-combine gani sa inyo nga mga ginagamit nga
nga mga anti-hypertensive medication, tagaan lang talang interval. Basta best time to take life extension vitamin D3 is after meal. Dapat may unod ang tiyan naton para mas madasig ang absorption. Kag don't forget makabyanan na, may ara kita clinic. So always ginaton gina-emphasize ang campaign ni Life Extension Philippines ang provide kita sang access sa aton nga makauturan nga ugalion nila ang pagpa-check up regularly. The earlier ang pag-detect naton sang simptomas sang anuman nga sahi sang balatian may ara kamo, the better ang outcome sang treatment. Tandaan nyo gina. Kag makasave sa inyo ina sang galastuhon. So hindi na naton pagulaton makabyanan para hindi kita matamaan sa galastuhon. Kay pila man lang coverage sang PhilHealth para nga matagaan naton access ang aton nga makauturan sa dekalidad nga check-up nga wala sang bayad. Kag aton diri gina-emphasize ang combination sang nutritional kag conventional. So wala ta ginakontra ang conventional or ining mga pharma products, but we tandem, gina-fuse naton, gina-combine naton ang nutritional kag conventional para mas better ang outcome sang management naton sa patient. Mas better ang outcome sang treatment. And we have tested and proven that already many times sa aton nga mga patients. Life Extension Philippines Group of Medical Clinics and Pharmacies. Hello, I am Dr. Elsie Herrera, internist nephrologist. I am one of the specialists that give free medical consult in Life Extension Foundation Iloilo. Pag may nabatsyag, konsulta. Ang top 2 gidya diabetes kag high blood. Hindi lang na siya masiling pabayan-bayan tanang, no? Dapat makonsulta, hindi lang maghampol-hampol, hindi lang mag-herbal-herbal. Aton nga ginahatag sa inyong mensahe amo ang early medical consult, early treatment so that we can prevent what we call the complication of these different critical conditions, and then we can prevent death. Early diagnosis, early treatment, and early medical consult. That is being given by Life Extension Iloilo. You can contact any of the branches and there are doctors, they are licensed medical practitioner that can deliver you care. Life Extension Philippines Group of Medical Clinics and Pharmacies for longer life. So bisitagin ka mo makabyanan sa Life Extension Clinic. Our promise is to provide you quality medical check-up through the help sang aton nga mga dedicated and mapisan nga mga medical doctors. Aton manggaligin na recommend ang aton nga super fiber sa mga kauturan naton dira nga may problem sa constipation, may problem sa irregular nga bowel movement. So ang pagtake sang super fiber, isa sa mga measures nga aton ma-share sa inyo nga barato kag guaranteed ang results sa pagpaugwa sang aton nga higgo sa aton nga colon. So hindi pwede nga magtipon dira ang aton nga higgo sa colon naton kay kung matipon dira ma-poison kita. So ang super fiber, tunawon naton ang powder sang super fiber sa 200 ml nga tubig, i-shake naton kag imnon. So in the next 8 hours sigurado pa gwaon niya ang higgo nga nagtipon sa aton nga colon. So tested and proven ini siya kag available sa tanan nga mga branches sang Life Extension Integrative Medical Clinic kag sa tanan nga mga pharmacies sa bilog nga Western Visayas. Amo man ang aton coffee galidok. So this coffee has 200 ayo nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract kag mangosteen fruit extract. Available man sa tanan nga mga pharmacies kag sa tanan nga branches ng Life Extension Medical Clinic. Dok, ang aton na lang siguro dok nga panugyan sa aton nga mga kauturan, especially during this flu season, ano ang dapat obrahon sang aton nga mga kauturan, especially ining mga immunocompromised HIV patients kag ining mga nanay nga nagapamati nga may mga bata nga always lang ginadakop sang ining flu. Oh, so amo na nga aton recommendation, i-boost naton ang aton immune system kay isa ka simple nga paagi nga himahimo naton ina amo ang regular adlaw-adlaw nga pagtake sang vitamin D3 supplement. Kag syempre ang iban pa nga mga steps katulad sang pag-reduce ang aton stress, pag-manage ni, pagtulog, sing bastante nga kalawigon sang pagtulog kay dira man nagapakigbato o naga-renew ang aton immune system agud makadepensa sa aton panglawas. Kag syempre ang pag-maintain sang healthy diet, exercise kag iban pa together with the right kind of supplement, the right kind of vitamin D3. Life Extension Vitamin D3. Thank you so much makabelan sa inyong pag-upod once again sa ating program nga ginadala sa inyo sang the number 1 brand of vitamin D3 nga gina-recommend sa ating mga medical doctors, Life Extension Vitamin D3. Kag don't forget magbisita gid sa mga Life Extension Integrative Medical Clinic branches para sa inyong quality but free medical checkup.
Kag inyo nabatian ang Life Extension Clinic kag Life Extension Vitamin D3 Program with Mr. Jonathan Granada and Dr. Manfred Marpa. Sa mga palamangkutanon, mag-text sa 0917-318-1720. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life